Ara ko ya sa restaurant, wala pa ya alas 8 sang gabi. Miyerkules ato sang gabi mo. Ara ko ya sa restaurant ni Consiel Tiki. Pag upod man kami nagalinom sa ilang restaurant. Sa hasta kami natapos inom alas 11 sang gabi, nagpuli man kami. Ato na ko dito ya nagainom sa ila. Kag sila mismo willing man sila magkistigos nga ara ko diri sang gabi kag nagkibot ako pagkaga nga man ako tiyang nagipamangdan sila sa driver sang nginginulda ko kuno nga ako tiya pamangdan nila. Nga ato to gabi ni Joke kami ya. Pagkaga may problema ko ya. Hindi kalaay mo na siguro ako ila pa si mangdan nga wala tiya ko sa to kapag wayo ko sa to kabalo ya sang ilang pagpamangod sa akon. Ay nakibot gid ko sina. Ay amo na galing nga nadlok ako magguaya kay siyempre naman ako ya ang pamangdan nila sa to. Ya kasi sino hindi to buwan sa pubya sinadip nakaagin ako ya priso. Kag isa pa sa una nakakalaya ko lang. 2016 ko na priso nakabuno ko. Ay siyempre nadalasa pa ko ganin plantiran pa ko idruga. Ay pero nasolbar naman to tanan ng mga problema. Tapos sa sobra ko lang pagpakalino sa akong kabuhi. Na-involved naman ko sa subong sina nga bagay nga mga hold-up. Hindi ko na biyahe ang mga hold-up na sir. Kag hindi na ko gusto nga maghimo sa mga kalaing nga mga anomalya sa pan. Ay mabulay sa sulod sa presoan. Amo na gani sir. Gusto ko gid nga magsabat sina dira sa makadto sa munisipyo. Aso nahadlo ko bala magkadto dira kay nga man. Isa ako ka suspect. Iditin ko nila ya. Hay karon mapriso ko nga wala ko kasalanan. Gusto ko magsabat, gusto ko magatubang, hindi ko yung panago, Kaso ang gusto ko lang, yung pangayon ako bulig sang tagbalay, nga magtindog sila, nga ara ko tira sang gabi na, kag hindi ko ya dapat mambal nga akong pasimangdan nila sa mga tabo, kag mismo kadamo-damo kami nagainom dito nga nagabinidyoke kami. Aling kami wala pa alas 8. Aling kami ininom. Hasta kami alas 11 sang gabi natapos. Upod na sabay panakot inom si Isbijing Ligo. Isbijing Ligo siya bagay sir? O, ang ni Ricky, Ricky, ano? At Bilyar. Ricky Villar. Tapos, mga iban pa, ako mga suon, mga bata ni Manina Arceli, Araman. Ara sila, masadya kami dito ya. Tapos pagkaga, na-involved ako sa hold up. Hindi na yan sakto nga ako yung pamangtan nila nga nag-hold up. May kung ikaw nga gin-hold up, pag makasong tao kung sino nag-hold up si mo, hindi mo kaya pagpasimangdan nga ako yung mga pamangtan nga nag-hold up si mo. Gusto ko magatubang si mo, pero klaruhon mo kung sino nga tao nag-hold up si mo. Ay mabudlay magpasimangod blas tao nga wetat na kalibutan eh.